Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa aton mga nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, bangkay sang pulis nga napatay sa engkwentro sa Iloilo nag-abot na diri sa probinsya. 22 anyos nga lalaki patay matapos ginlatang sa sulod sa computer shop. Sa balita nasyonal, Peter Jobal Advincula alias Bicoy natalana magsungka karon nga adlaw. Vice Presidente Robredo ginpaandaman si Presidente Duterte angot sa pagpatuman sa mga travel ban. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sang Western Visayas. Karon nga daw Lunes, Pebrero 17, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagservisyo.
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7. Sa detalye na sa mga balita lokal, nag-abot na sa probinsya sa Negros Occidental ang bangkay ni Police Captain Efren Espanto Jr. Halin sa probinsya sa Iloilo, kagindala sa siyudad sa Bago. Si Espanto ang tumandog sa siyudad sa La Carlota nga napatay sa inkwentro sa Marabalde sa itong tialikdan nga semana. Sugata sa kapulisan sa Bacolod City Police Office nga ginpangunahan ni Police Colonel Henry Biñas kag Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo ang bangkay ni Espanto. Ginsaluduhan sa kapulisan ang napatay, tanda sa ila respeto samtang naglabay sila tubangan nga nakakarga na sa funeral car. Si Espanto amo ang platoon leader sa PNP Regional Mobile Force Reconnaissance Company nga nakainkwentro ang New People's Army o NPA nga nagluntad sa Banwa sa Handiway sa Iloilo sa adtong Pebrero 12 sinilamang nga tuig. Patay ang 22 anyos nga lalaki matapos ginlothang sa sulod sang computer shop sa Phase 4 Stage 4 Street, Barangay Rizal, Ciudad San Carlos, las 6:47 sang gabi Domingo. Ang napatay ang ginkilala kay Kenneth Santillan, kag residente sa lugar nga natabuan sang insidente. Base sa investigasyon sang San Carlos PNP, nagahampang sa computer ang biktima sang ginsulod sang suspect kag ginluthang igo sa iya nga liog. Matapos mahimo ang krimen, madasig nagpalagyo ang suspetsado sa wala may baluan nga direksyon. Samtang nadiskubrihan nga si Santillan ang may record sa kapulisan sa kaso nga pagpangawat. Sa karon, padayon ang investigasyon sa kapulisan sa motibo kag identity sang suspetsado. Patay man ng duha ka driver sa motorsiklo matapos ang head-on collision sa National Highway sa Osmeña Avenue, Barangay 3, Ciudad San Victorias. Malas 10 sa ang takna sang gabi sa itong Pebrero 15. Ginkilala ang mga napatay nga sa Pastor Malasibas, 30 anyos sa Barangay Pasil, Banwa sang Ibi Maglona, kay Jeffrey Yeso, residente sa Barangay 20 sa Ciudad San Victorias. Sulod kay Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang hepe sa Victorias PNP, lunsay mga hubog ang duha ka biktima samtang nagamaniho sang ilang nga motorsiklo. Duman ni Corpus, sa ilang inisyal nga investigasyon, nagabiyahe gikan sur panorte nga direksyon si Malasibas, samtang nagasugatan naman si Yeso. Naibaluan, nag-apply pa sang brake si Yeso apang maud sa kadasigon sa pagpadalagan. Posible wala na nagkagat pa ang preno nga among gintunaan sang aksidente. Ang mga biktima ang nakaangkon sa malubha kapelasan sa ulo nga gintunaan sang ila kamatayon. Patay ang isa ka lalaki matapos nalapakan sang truck sa National Highway sa Hacienda de la Peña, Barangay Cansilayan, Banwa sang Murcia, las 12:18 sang aga Pebrero 16. Ang biktima ang ginkilala kay Enrico Velasco, 28 anyos, kag residente sang Purok Brotherhood, Barangay Sumag, Ciudad sang Bacolod. Sunod kay Major Robert Dihucos, ang hepe sang Murcia PNP, madamo sang tao sa lugar bangod fiesta sa among purok. Rason nga gingiyahan sa mga barangay tanod ang truck gikan sur nga direksyon nga ginamaneho naman ni Romy Alvarez, 39 anyos, taga Banwa sa Murcia, nga mag-agi sa piyak nga lane agud hindi mabungguan ng mga tao nga nagatinumpok sa dalan. Dugang pa rin Hukos, insakto sa amuman nga oras may nakita nga kontra si Velasco nga isa ka bystander, rason nga naglalisay apang nagtambag ang bigo sini nga si Ronel Montero. Sang gulpi na lang nga natumba si Velasco, rason nga nalpakan sang naulihi nga gomas ang iya ulo nga gintunaan sang iya kamatayon. Preso naman karon sa custodial facility sang Murcia PNP si Alvarez para sa nagakaigo nga disposisyon. Nagtaliwan na si Anay Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Marlon Tayaba nga Anay Chief Director Staffman sang Camp Delgado. Iwagod naman sang balatian nga colon cancer. Gindeklarar nga napatay mga lasay sa media sang gabi si Tayaba samtang inabulong sa Iloilo Mission Hospital. Sa statement, yung paggawa ni PRO6 Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan, nagpahayag sa kasubo ang PRO6 sa pagtaliwan sang isa sa pinakamaayo nila nga senior officers. Sunod kay Pamuspusan, pagadumdumon si Tayaba hindi lamang sa iya mga accomplishment, kundi ang iya sining dedikasyon kag bilang isa ka maayo nga pulis kag mentor. Sa iban nga mga balita lokal, naglambot sa 38,000 pesos nga bilis ang ginasuspetsohan shabu
ang na-recover sang Talisay PNP sa buy-bust operation nga ginpatigan las 2:20 sang hapon Pebrero 16 sa Purok, Kabulakan, Barangay Zone 10, siyudad sang Talisay. Ang nadakpan ang ginkilala kay Albert Zamora, 23 anyos, kag residente sang Barangay 5 sa among syudad. Nakuha sa suspect ang 12 ka heat sealed transparent plastic sachets sang ginapatihan shabu kag iban pa nga drug paraphernalia. Naibaluan si Zamora ang yara sa drugs watch list sang Talisay PNP kag ginakabig nga street level target drug personality. Ang suspect ang preso karon sa custodial facility sang Talisay PNP. Samtang preso naman karon sa custodial facility sang Police Station 3 ang isa ka 48 anyos nga lalaki matapos madakpan naman sa bypass operation sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago, siyudad sa Bacolod, sadtong Sabado sang gabi. Ang nadakpan kilala kay Vic Capa alias Latoy, pumuluyo sa amuman nga lugar. Sa pagpanguna ni Lieutenant Colonel Levy Pange, ang hepe sang Police Station 3, nakuha sa kay Capa ang 40,000 pesos nga bili sa ginapatian shabu kag 300 pesos nga buy-bust money. Ang ining si Capa karon natalang pasakaan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 ug ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 13 minutos sa nagaligad sa tak na ang alas 6. Ang mga bukol naman nga problema naton balay ni nagatinubo-tubo sa inyong lawas, sis manukong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para nga hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule, sunod sa mga eksperto. Ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Hinabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas, para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Hernay sa tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinaiyara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule, kag ama pwede na karon ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Peter Jomal Avincula alias Bicoy natala na magsungka karon nga adlaw. Samtang Vice Presidente Robredo ginpandaman si Presidente Rodrigo Duterte angot sa pagpatuman sang mga travel ban. Ang napauna naton nga mabalita nasyonal sa pagbalik sang aksyon Balitang Bayan Numero 1. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
Radio. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:20. Detalya na sang mga balita nasyonal. Magasungka sa autoridad si Peter Jomel Advincula alias Bicoy karon nga adlaw Lunes, Pebrero 17. Nakilala si Bicoy sa video nga ang totoong narco list nga nagaangot sa pamilya ni Presidente Rodrigo Duterte sa illegal nga droga. Ginpahayag ni Joseph Advincula nga utod ni Bicoy magapadulong iya utod sa Metropolitan Trial Court Branch 138 sa Quezon City para magpiyansa bangod sa kaso nga sedition. Upod ni Bicoy nga magakadto sa korte ang iya abogado nga si Attorney Larry Gadon. Sunod kay Joseph, ang iya utod ang masungka sa korte kag hindi sa pulis para masiguro ang iya nga seguridad. Tinalikdan nga si Mara, ginmando ang pag-aresto kay kung pagpa-aresto kay Bicoy, lakit na si Anay Senador Antonio Trillanes IV bangod sa pag-angot sa pamilya Duterte sa illegal nga droga. Nagpangabay si Vice President Leni Robredo sa Duterte administration nga maghalong sa pagdesisyon anggot sa pagpatuman sa travel ban para malikawan ang pagkamalaot. Ini kasunod sang kontrobersyal nga travel ban nga ginpatuman sang Pilipinas sa Taiwan nga may kapin 18 ka makumpirmado nga kaso sa coronavirus disease 2019. Sunod kay Robredo, dismayado ini matapos nga madasig nga nagdesisyon ng gobyerno anggot sa travel ban nga nagakinahanglan sang maid-id nga pagtuon. Sunod sa Vice Presidente, may iban nga mga pungsod nga madamo sing kaso kag may pila pa nga nagkalamatay kag nagapakita nga hindi inipata sa Taiwan kundi sa mga Pinoy nga may negosyo sa among nga pungsod. Damlag lang ginkakas na sa gobyerno ang travel ban sa Taiwan base man sa desisyon sa Interagency Task Force nga pamunuan sa Department of Health. Samtang nagapamatok naman si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga ipatuman ang travel ban sa Singapore. Ginatunan karon kag plano sa Pilipinas nga kakason ang travel ban sa Macau sa tiyon nga patuman sa mga lugar ang istrikto nga matikang batok sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19.
Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III, dako ang posibilidad nga makakas ang travel ban sa Macau, kagkaroon ila ginahulat kung mapatuman sa lugar ang mga protocol nga kinanglanon. Una na ang ipatuman sa Pilipinas ang travel ban sa China, lagi man sa Hong Kong kag Macau, umpisa sa itong Pebrero 2 sa tuyo nga mag-contain ang paglaptas ang virus. Sunod kay Bello, sa Pebrero 17, magasakon karong adlaw, magasapol ang Interagency Task Force on COVID-19 sa Pilipinas, kag desisyonan kung bala i-lift na ang travel ban sa Macau. Ang Macau ang may napulo ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19, samtang ang Hong Kong ang may 56 ka kaso, lagip na ang isa nga napatay. Dako ang posibilidad nga umpisahan na sa Estados Unidos sa sulod sa 90 ka adlaw ang pag-pull out sa ila puwersa kag military equipment sa piyak nga magalawig pa ini sang 180 ka adlaw ang effectivity sa pag-terminate sang Visiting Forces Agreement kon VFA sa tunga sang Pilipinas kag Estados Unidos. Sunod kay Senator Panfilo Lacson, chairman sang Senate Committee on National Security and Defense, ang 180 ka adlaw magatapos sa Agosto 9 apang mahimo nga sa sulod sa 90 ka adlaw na pull out na sang US ila tropa kag mga kagamitan. Una diri gin-adopt sang Senado sa Pebrero 10 ang resolusyon nga nagapangabay nga kay Presidente Duterte nga i-considerar o kung i-reconsider ang iya nga plano nga pag-terminate sang VFA. Plano naman sa mga senador nga mag-file sa petition sa Korte Suprema para maklaro ang papel sa Senado angot sa termination sa Visiting Forces Agreement sa Estados Unidos. Sunod kay Senador Panfilo Lacson, ila sa karon gina-finalize ang ilang atikang sa tuyo nga may baluan ang papel sa Senado sa termination sang bilateral treaties. Sa idalom sang 1987 Constitution, kinahanglan lamang ang aksyon sang Senado sa tion sang ratification sang treaty. Sa karon may pending nga petisyon sa Korte Suprema batok sa paghalin sang Pilipinas sa International Criminal Court kon ICC. Tuyo sa among petisyon nga gin-file sang anom ka mga senador nga ideklarar sang Korte Suprema nga invalid kag ineffective ang paghalin sang Pilipinas sa ICC nga wala sang concurrence sang kapin 2/3 sang Senado. Natala na nga ibalik sa South Korea ang third batch sang 50 ka mga containers sang basura sa Mindanao International Container Terminal o kon MICT sa Tagologan, Misamis Oriental. Sa pinakauling nga datos ng gobyerno, 102 na ka mga containers sang basura ang nabalik sa Pilipinas sa South Korea. Ay kaapat nga batch sang basura ipadala sa South Korea subong nga semana. Sunod kay MICT Port Collector John Simon sa tion nga maubos na ang 6,500 toneladas nga basura magapangabay ang Pilipinas sa South Korea nga magbayad sang damages matapos ilagin lapas ang Basel Convention. Sunod kay Simon, magapangay sila sang bulig sa DNR para i-assess ang damage sa diin ng basura ang ginhaboy matapos ini na misdeclared bilang plastic synthetic flakes sang 2018. Nagpasiguro naman ng Philippine National Police sa publiko nga mga pulis nga nalakip sa drug watch list ng gobyerno ang mga matubang sang kaso sa piyak nga ila gina-fail ang early retirement option. Sunod kay PNP spokesman Police Brigadier General Bernard Banat, ang optional retirement ang pwede ma-avail sa mga pulis nga nagpangalagad sang masobra 20 katuig sa PNP kag wala pa napamatudan nga konektado sa illegal nga aktibidad. Ginpaatag ni Banat, sara nga mapasakaan sang kaso ang nasambit nga mga pulis kung may namakitaan nga ebidensya o kung impormasyon batok sa ila. Sa 357 tanan ka mga police officers sa drug watch list ang napaidalom sa confidential adjudication process. Ini ang ginalakipan ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinido nga nanguna sa anti-illegal drugs operation batok sa pamilya Parohinog sa 2017. Personal nga ginbisita ni Philippine National Police sa PNP Chief General Archie Gamboa ang haya sang pulis nga napatay matapos ang enkwentro batok sa marebelde sa Iloilo. Napatay si Police Captain Efren Espanto Jr. sa enkwentro sa Haniway sa Pebrero 12. Ginpangunahan ni Gamboa ang seremonya sa paghatag kay Espanto sa medalya ng kadakilaan sa ginpakita sini nga kaisog kag serbisyo. Magluwas sini ginatagan man ni Gamboa sa medal o kon medalya ng kagalingan ang mga miyembro sa Reconnaissance Company Regional Mobile Force Battalion 6.
Target naman sa Commission on Elections nga mapasaka sa 2 ka milyon ang mga overseas registered voters para sa May 2022 elections. Suno kay Comelec Commissioner Juana Guanzon, sa karon mayaras ang 1.3 milyones ka mabotante sa luwasang pungsod kag manubo pirmi ang turnout sa mid-year election ikumparar sa presidential elections. Duha man ni Guanzon, handa ang anbang nga magbaton sa mas madamo nga registration para masiguro nga malambot ang target nga 2 milyones ka mabotante. Magatrabaho ang Commissioner in Charge ng Comelec Office for Overseas Voting sa mga OFW organizations para masiguro nga magsaka ang registration turnout. Sa tuong Disyembre 16 nagbalik ang overseas voter registration kag ini ang magalawig tudtod September 30 tuig 2021. Sa katapusan nga balita national, luyag ni House Deputy Majority Leader bagong henerasyon o BH Party List Representative Bernadette Herrera ang hatagan ng mga opisyal kag nagatrabaho sa barangay sang maayo nga financial incentives. Si Herrera ang nag-file sa House Bill number 5846 nga nagatuyo nga pasakaan ang honoraria kag Christmas bonus sa mga barangay officials kag workers. Sa idalom sa House Bill, ang punong barangay ang makabaton sa honoraria nga hindi magnubo sa 10,000 pesos sa kada bulan, kapin 8,000 pesos sa mga barangay members, treasurer kag secretary kag kapin 5,000 pesos naman para sa matanod kag miyembro sang lupon. Gindoso man ni Herrera nga makabaton sa mataas nga Christmas gift ang mga opisyal sang barangay hindi magnubo sa 3,000 pesos. Ginpaathag sang kongresista ang mga barangay workers sa karon ang nagabaton sang magamay nga compensation kag honoraryo kag hindi makaigo sa kinahanglanon sang ila pamilya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28 sa aton mag-aksyon ay ning mighty siblang alkaline nga vitamin C naga-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami man nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Iyong inmatiyan ang aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon